This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nag-Negatibo sa surprise drug testing ang mga provincial directors kag city directors sa Western Visayas. Ini ang base sa kumpirmasyon ni Police Major Mary Grace Borio, ang spokesperson sang Police Regional Office 6 o PRO 6. Kasunod sang ginpatawag nga command conference ni PRO 6 Acting Regional Director, Police Brigadier General Sidney Villaflor sa Campo Delgado bilang kabahin sang internal cleansing efforts sang Philippine National Police o PNP kag ang kampanya Batok Illegal nga Droga. Suno kay Police Major Borio, luwas sa mga city kag provincial directors sa Rehiyon 6. Ginpaidalum man sa drug test ang duha ka mga key officers sang PRO 6 kag lunsay man nag-negatibo. Madumduman nga sang nagligid nga semana nag-negatibo man ang resulta sa mga opisyal sang PRO 6 matapos nga ginpaidalum sa drug testing nga ginlakipan sang 34 ka police officers nga kabahin sang command staff sang direktor. Report nagikan sa Campo Delgado. Si Kabandarang Alex Escalante, nagabandara sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera